Be informed. Be alert. The information you need to know about COVID-19 vaccine. Right here, right now, on The Vax. Para malikawan naton na ma-determine naton kung ano ang nag-cause ang mga side effects, no, either ang flu vaccine bala or ang COVID-19 vaccine. So sa guidelines gina-recommend naton nga balutan naton sang at least 2 weeks, no, para nga ma-check naton kung ang pag-develop sang mga side effects related bala sa vaccine nga ginhatag, no. So for example, nakapa-injection ka sang flu vaccine, after 2 weeks pwede ka na makapa-inject sang COVID-19 vaccine, no? Para safe ikaw nga wala ka na sang ang imo batyagon nga side effect hindi na because of flu vaccine kundi monitor mo naman kung may ara ka sang COVID-19 vaccine side effects nga mabatyagan.